Mayong hapon, Negros. Ini ang Digicast Negros X. Ang napulo ka mga nagapanguna nga balita sa isa sang Negros ang amon igadulong sa inyo. Updin ninyo kami via Facebook, YouTube, kag sa Kite Channel 11. Kag babatian naman kami sa radio station nga FM Bacolod 91.1. Kag yari ng top 10 nga mga balita sa Negros subong adlaw. MNLF sa Cadiz nagpromisa nga magbiya na sa lugar pagkatapos ang Ramadan. Bata nga may suspected pertussis gina-monitor. Dua patay isang pilason sa makabunggong motorsiklo sa dump truck. Lalaki patay isang gintiro sa sulod sang kompyuteran. Kag sa good vibes, saksihan ng 10th Burangoy Tourism Kite Festival sa Sipalay City. Initanan sa Digicast Negros X. Sa number 10, sa mga nagaplanong mag-out of town o kung road trip sa Semana Santa, mayara sa pagsaka sa produkto petrolyo buwas nga adlaw. May dugang nga palasano ng mga motorista sini nga Semana Santa. Base sa announcement sa Petroleum Company Subo nga adlaw, 2 pesos and 20 centavos ang higasaka sa bilis ang kada litro sang gasolina buwas aga. Sa diesel naman, 1.40 ang igasaka. Kag 1.30 naman sa kerosene. Ang iningasaka sa bilisang produkto petrolyo ang kasunod gid lamang sang mixed adjustment sa petroleum prices sa nagligad nga semana. Ini ang ikaduha nga sunod-sunod nga semana sa pagsaka sa bili sang gasolina. Sa number 9, Nursing Simulation Center ang ginbuksan sa Riverside College sa Bacolod kabahin sang pagpasanyog sang medical courses. Yari ang report. Pila lamang ini sa mga mimic mid-fidelity mannequins nga daw pareho sang pasyente nga makitaan sa bago ginbuksan nga Nursing Simulation Center sang Riverside College sa Bacolod. Pwede sa pamati sa mga red sounds, like abnormal, i-set siya sa tablet. Ang multimillion SIM Center kaanggid sang ospital nga mayara sang ICU room kag control room, delivery kag ward kag private room nga nadesenyo para maghatag sang hands-on clinical experience sa mga estudyante. We try to connect textbook concepts to reality so that students and our graduates comes out as reality-based practical thinkers, problem solvers. And this is where we're going as an institution, and thus our commitment towards improving our facilities, improving the use of technology, improving our processes, so that our students, our graduates, are industry ready. Ang construction sang state-of-the-art facility pamaagi sang kolehiyo para mapasiguro nga mangin job ready ang mga estudyante sa tion nga makatapos na sila sa pag-eskwela sa mga napili nga medical courses. We're going to train our students to become more competent and effective in delivering the quality nursing care to our patients. By first, of course, they're going to simulate. We're going to create a scenario, simulate the case, and then by the time that they are ready, we're going to also to debrief them. Okay? There will be a debriefing process so that they will realize and analyze what are the things that they need to improve, so that by the time they will be immersed in the real world, they will be much more competent and ready. Dungan sa expansion projects ng nursing department, ginbuksan man sa eskwelahan ang bago kaayo nga mga laboratory sa physical therapy, radiologic technology kag medical technology. Ang dugang nga mga infrastructure project kabahin lamang sa mga tikang para sa ikayo sa nagadamo nga enrollees kada tuig sang nagapanguna nga medical school sa probinsya. Nico Delfin para sa Digicast Negros. Sa number 8, ginaprobahan sa Regional Peace and Order Council ang pagpaidalom sa Negros sa State of Stable Internal Peace and Security. Suno kay Governor Eugenio Jose Lacson nga amo ang chairperson sang RPOC, ginapaabot man ang pagpaidalom sa Negros Occidental sa kasubong nga estado. Patahag ni Lacson, wala nagakasayuran nga magabiya ang militar sa lugar
yara man sila sa gihapon. Ang deklarasyon sa State of Stable Internal Peace and Security suno sa gobernador nagapakita sang kadalagan sa kampanya kontra sa communist terrorist group. Ginapaabot ang pagdeklara ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. sa State of Stable Internal Peace and Security suno kay Lacson para sa Negros. Ang rehiyon ang magapresent sini sa presidente kag ginapaabot ang deklarasyon sa bulan sang Abril o kun Mayo. After it's approved sa regional level, then they will be presenting it to the president. We heard that you plan to invite the president to formally declare Negros Island. Yes, that is the not my invitation, but the invitation of the region for both Negros Occidental and of course we will include Negros Oriental. May timeline or when? If I'm not mistaken, they'll try to do it by April. April or the latest May. Sa number 7, lalaki patay sa gintiro sa wala pa makilala niya gunman sa sulod sang kompyuteran sa Bacolod. Gintiro sa wala pa makilala niya persona ang ginakabig drug personality sa Purok Lampirong Barangay 2 sa Bacolod Sabado sang gabi. Suno kay Police Captain Glenn Montaño, hepe ng Police Station 2, ginkilalang biktima nga si Benjo San Jose, 26 anyos. Dugang ni Montaño, yara sa sulod sang computer shop ang biktima sang ginsulod sang 3 ka mga lalaki nga nakabonet kag gintiro. 2 ka maigos ang bala sa likod ang naangkon sang biktima gintunaan sang iyak kamatayon. Ginaligar nga imbolbado man sa kaso sang kinawatay ang biktima. Bulan sang Enero, sang una nga nakaluwas ang biktima sa nagluntad nga pagpaniro. Suno pa kay Montaño, may kaso nga alarm and scandal kag theft ang biktima kag isa man ini ka drug personality sa lugar. Sa number 6, sa Banwasang Calatrava, 2 patay, 1 pilason sa makabunggo ang motorsiklo sa dump truck. Patay Sanday Raymond Cogonon kag Pedro Sabroso, samtang pilaso naman si Randall Bornea. Sa mabunggo ang ila ginasakyan nga motorsiklo sa dump truck sa National Road, Barangay Lemery, Banwasang Calatrava, Sabado sang hapon. Base sa spot reports ng Calatrava PNP, ginausoy sang 3 ka biktima nga sakay sa motorsiklo ang dalan gikan sa Calatrava padulong sa Toboso. Samtang ginausoy naman sang dump truck ang dalan gikan sa sitio Dao, Barangay Lemery, Calatrava padulong sa Calatrava proper. Paglabot sa kurbada nga bahin sang dalan, hinali na lamang nakabunggo ang motorsiklo sa goma sa likod sang dump truck. Nag-angkon sang malubha nga pilas ang mga sakay sa motorsiklo nga nagresulta sa kamatayon sang tuha. Gilayo naman gindala ang mga biktima sa Calatrava Municipal Hospital. Apang ang rider gindeklarar nga dead on arrival kag sa ospital na napatay si Sabroso. Padayon nga ginabulong sa ospital si Bornea. Padayon pang investigasyon sa PNP sa sininga kaso. Sa number 5, spokesperson sa alkalde nga si Punong Barangay Cesar Distrito nagpahayag nga hindi pwede magbaton sang donasyon ang katapos ng enforcement team, ilabi na kung gikan sa mga market vendors. May mga ginakumpeskar nga isda, utan kagiban pa nga baligyang katapos ang City Legal Office Enforcement Team nga masami ginadonate sa mga charitable institution kung hindi insigida nga magawad sa mga vendors sa merkado. Ginpahayag ni Punong Barangay Cesar Distrito, spokesperson ni Mayor Albi Benitez nga mga confiscated products ang hindi pwede hilabtan sa enforcement team kag hindi man dapat sila magbaton sa donasyon o kung ano man ginahatag sa mga vendors nga masaming maapektuhan sa ginapatuman nga clearing operation. Damlag pa, ginpausisa sang alkalde ang reklamo sang pila ka mga manugbaligya isda sa Libertad Market matapos ginaligarya ginluto sang katapos ang enforcement team ang mga produkto nga nakumpeskar halin sa ila sa nagligad nga Martes. Ginpanginwala na ini enforcement team leader Ray Dimisana nga nagpahayag nga ang naglapta nga litrato sa ginaluto nga isda sang enforcement team ang ginbakal antes ginpatuman ang clearing operation. Dugang niya nga masami ang mga nagareklamo nga fish vendor salin sa bagsakan kag sa kilid sang karsada, amo man ang nagapamintaha sa ila kaupod nga fish vendor nga lihitimo nga nagabaligya sa sulod sang merkado.
Sa number 4, mga talamnan lamang nga yara na sa punta sang kanal sang irigasyon ang apektado sa syudad sang Bago. Inisunod kay Mayor Nicolas Yulo nga nagsiling man nga may report man nga pagnubo sa level sang tubig sa mga suba, pero klaro niya wala sang reduction sa water supply sa mga irigasyon. Ang syudad sang Bago ang isa sa may pinakamalapad nga humayan sa Negros Occidental. Sa tunga sang pag-igo sang El Nino phenomenon sunod sa iya, wala sang water shortage sa Bago. Bahin sa tubig ilimnon sunod kay Yulo, wala sila sang problema sa water sources kundi ang distribution. Inibangod mayara sang transition gikan sa Basiwa padulong sa prime water kag paday ng pag-ilis sang mga pipes. Sa idalo man sang joint venture nagdugang sang water source bangod sa ginapaabot nga pagsaka man sang populasyon sang Bago. Ang lack of adequate supply lang ang mga punta ng ilang kanal. There's a report that rivers are a little bit low in level, pero wala pa sang reduction in water supply as far as irrigation is concerned. So, ang Ilimnonia, ang pinaka-problema naman is not the lack of water resources, but rather the distribution. Kay nag-transition tamo kay tungod nga from Basiwa to joint venture with Prime. Sa number 3, bulk water supplier ang luyag nga magtukod sa ginaplano nga infrastructure project sa Bacolod LGU sa Matabang River agod nga madugangan ang supply sa syudad. Nagaplanong Bacolod LGU nga magtukod sa intake water pump and filtration system facility sa Matabang River agod matatapa na ginakulang nga water supply sa syudad. Ginsiling ni Mayor Albi Benitez nga ginasugura na sang City Engineer's Office ang detailed engineering design para sa proyekto nga sara makahatag sang duga nga 20 million liters a day nga supply sang tubig. Pero interesado karon ang Bacolod Bulk Water Incorporated sa proyekto nga luyag nila ipatuma na gud wala na sang galastuhon ng syudad. Sunod sa spokesperson sa alkalde nga si Punong Barangay Cesar Distrito, padayon nga natunan kay ginadiskusyonan ang proposal sang bulk water supplier. Dugang niya nga madayon man o kung hindi ang proposal, may ikasarang ang syudad nga ponduhan ang infrastructure project para masabat ang problema sa water crisis. Mayor would be discussing this matter sa mga technical people sa Basiwa ag Prime Water on what is the best course of action to take. Pero as I said, whether the offer will be accepted and the mayor would agree and the other stakeholders will agree, city will not stop from its work of preparing para kung anong matabo, ang syudad is immediately ready to assume its job of solving the water crisis. Sa number 2, bata nga pasyente ang ginamonitor sa karon bangod sa suspected pertussis case. Ginkumpirmar ni Punong Barangay Cesar Distrito, ang spokesperson ni Mayor Albi Benitez, nga mayara sang suspected pertussis patient nga yara karon admitted sa isa sa mga ospital sa Bacolod. Ginklaro ni Distrito nga sanig sa records ng City Health Office ang menor de edad nga pasyente ang hindi taga Bacolod. Ang pertussis o kunang whooping cough, isa ka makalalaton nga balatian. Gani mas ginapabaskog na sang CHO ang vaccination program sa mga kabarangayan kabahin sang programa para mapasaka ang kadamuon sang fully immunized children. Ang pamunuan sa Department of Health natalana magpadala sa mga vaccine sa mga lugar nga mayara sang outbreak agud mapunggan ang paglapta sang balatian. But until now, wala pa sang result or confirmation result because ginpasa pa sa regional office. Our City Health Office is trained in case of any eventuality when there is an outbreak of like this one. No? Ang aton mga barangay are also being, in fact, nagakandak subong sang ongoing ang massive vaccination programs. Kag sa numero 1 sa mga balita sa Negros subong nga adlaw.
Grupo sang Moro National Liberation Front, Saudara Field Marshal, ang nagpasalig nga magabiya sa Cadiz City pagkatapos sang Ramadan. Ining base sa ginlagdaan nga kasugtanan sang Sabado sa tunga sang grupo nga ginatiglawas ni Nadia Laud, syudad sang Cadiz nga ginatiglawas ni City Administrator Attorney Michael Angelo Borromeo kag PPCI nga sister company sang Philippine Bank of Communications nga ginatiglawas ni Julius Muñez. Ginakilala sang MNLF-SFM nga wala sila sang kinamatarong sa duta nga ginapanagian sang bangko sa barangay Tinampaan kung sa diin silang nagatiner kag nagpatindog sa mga infrastructure. Sila na mismong magakakasini sa tiyon nga silang magabiya sa lugar. Ginkasugtan sang grupo nga wala sang aksyon nga ipatuman tubtob nga wala pa natapos ang Ramadan. Magahatag naman sang bulig pinansyal ang Cadiz City sa ila nga pagbiya. Kasubong man magahatag sang livelihood assistance santo sa ginatugot nga pagsunundan. Ginatingwaan naman sang PPCI nga maghatag sang bulig sa MNLF-SFM kag sa itugot lamang sang ilang nga mga opisyal. Bilang respeto sa pagtuo sang MNLF-SFM, hindi paggubon sang PPCI ang mga infrastructure nga ginpatindog sang grupo. Magluwas na lamang kung ini ang nagasabad sa ila plano sa duta. Sa Good Vibes, baka nga may pakpak, dragon, kag barungoy. Pila lamang ini sa entry sa 10th Burangoy Kite Festival sa Sipalay City. Ato nini saksihan sa report ni Romeo Subaldo. Mayara sang dragon nga nagalupad sa kalangitan. May mga burangoy nga nagkalain-lain ng sizes. May galyon, hitsura sang mayor sang Sipalay, kag baka nga may pakpak nga nagalupad. Pinalamang ini sa mga burador nga ginpalupad sa kalangitan sa Poblacion Beach ng Sipalay City sang Sabado sa kite flying competition sang 10th Burangoy Tourism Kite Festival. Ginakalipay ni Mayor Maria Gina Lizares ang pag-evolve sang design sa mga burador nga nagapasakop sa kompetisyon. Sininga tuig, may 31 tanan ka mga entries. We are asking for your support for the next Kite Festival because as you can see, nag-grow manggid siya over the last 10 years. In fact, we are very happy with the outcome this year because why man kami nag-expect that from 50 entries last year, now it has grown to 71. That's what I was told by our tourism office. So, and plus the variety. Yes. And the shapes and the sizes of the kites have, my God, have greatly changed. From the start, 10 years ago, we started with very small kites and wala gani form or wala shape, you know, the usual traditional type. Gindayaw naman sa presidente sang Kite Association of the Philippines nga si Orlando Tomas Ongkinko ang ininga-tuigan niya kompetisyon sa Sipalay kay may international tourists na nga nagasaksi sini. May mga bisita na kita nagabot from Korea. And we're hoping nga sa next year sila man nagsiling magdalaman sila sang ibang pang tourists coming in to Burangoy Kite Festival. Damo nga salamat sa tanan nga nag-intra. May 4 ka mga categories halin sa flat, 3D, burangoy kag figures. Pero isa lang ang hindi pwede. Dapat hindi himo sa plastic ang mga burador. Estrikto nga ginapatuman sa syudad ang paggamit sang single-use plastic. Magluwas sa baybay nga ginadagsa sang turista sa Sipalay City. Karon ang Kite Festival ang isa naman sa nanging atraksyon sa syudad sa pagdala sang dugang pagid nga mga turista. Napulo ka tuig nga nagligad sa ginsugura ng Kite Festival para liwat nga ipa-eksperyensya sa mga kabataan ang magwa, magpalupad sa burador pareho sang una, imbis ka magsigi atubang sa cellphone o kun sa computer. Barbs, makahilidlaw ginaw magtanaw bla sa mga kasubong sining nga mga okasyon palupad sang burador. Kaya kapalo connect sa gamay kang kapalupad. But Nick, no, grabe ang kite tourism, isa na siya subong sa nagatingad nga tourism diri sa hindi lang sa Sipalay kundi sa Bilog. At least may kadtuan ta kag may lantawan palupad burador Barbs. Kag amoy adtong napulo ka mga balita sa Negros subong adlaw. Kay man sa panahon karon importante nga may ihibalo ka sa nagakatapo sa imo nga palibot. Pero dapat balanse kag insakto ang mga impormasyon. Padaan kami nga magapangalagad sa Negrosanon. Ako si Barbara Mijares. Kag ako naman si Nico Delfin. Tugtubwas, mayong hapon.